Sa kabangkalan, isa kadalaga ang tingog akon nabatian. Plano ko nga siya ang pangaluyagan, kayang pitik sang akong dugan, hindi ko gid mapunggan. Ako bala may pag-asa, kay hindi gwapo ang ako nitsura. Paano ko bala ipabatyag na ako sa imo may luya? Palangga takatani ikaw, sa akon may paghigugma. Palangga taka, wala sang pangduha-duha, bisan pa nga ako bulagang mata. Saksi ang kabangkalan sang akon paghigugma. Palangga tagit ka, sang ako ang nagpapatya. Ikaw gali sa ako ng may luya, ako imo ginigugma. Pero hindi man ta pwede nga duha, kay hindi buto sa atunang imo pamilya. Paano kita kuno mabuhi nga duha, kay bulag man ang ako nga mga matang.